Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Abril 14, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, pangalan ng mga bagong pasang abogado sa bansa ay inaasahan ng ilalabas ng Korte Suprema anumang sandali mula ngayon. Mga barkong pandigma ng Pilipinas at Estados Unidos dumating na sa Palawan para sa amphibious assault exercise ng Balikatan 2023. At screening ng 5-man advisory group sa mga opisyal ng Philippine National Police papatapos na. Dalawang intelligence officer sa Iloilo City Police Office nahaharap sa patong-patong na kaso matapos maugnay sa kidnapping, shooting incident at pagtanim umano ng illegal na droga. Dating United States President Donald Trump nag-testify naman under oath sa kasong fraud laban sa kanya sa atin pong international news. At sa ating sports balita, Pinoy boxer na si Garin Diagan ipinalasap ang unang pagkatalo sa world rank at dating undefeated Vietnamese boxer na si Lee Hu Tuan. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nakarating na sa Joint Area of Operations ng Western Command sa bahagi ng Palawan ng mga barkong pandigma ng Pilipinas at Estados Unidos. Yan ay para sa pinakamalaking balikatan exercises ng dalawang bansa. Kabilang sa mga ito ay ang BRP Jose Rizal o yung FF-150 na isa sa mga pinakabagong barko ng Philippine Navy, ang BRP Tarlac States vessel at ang USS Makin Island na barkong pandigma na pag-aari ng Amerika. Ang mga ito ay gagamitin ng tropa ng dalawang bansa sa gaganaping amphibious assault exercises na bahagi naman ng naturang joint military exercise ng Pilipinas at ng Amerika. Nakatakdang magtipon ng tatlong barkong pandigma sa Dumaran Island sa bahagi ng Palawan para naman sa pagsasagawa ng communication exercises sa kasalukuyan. Pagkatapos ay didiretso naman ang mga ito sa Brooks Point sa bahagi pa rin ng Palawan para sa isasagawa namang amphibious raid sa baybayin na ng naturang lugar, partikular ho sa barangay sa Marinanya, doon pa rin ho sa naturang area. Mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, tutunghayan natin ang mga update pa rin dyan sa Korte Suprema dahil bumuhos na ho yung ulan, pero yung ilang mga nag-aabang ng resulta ng bar examination ay hindi pa rin ho umaalis at hindi alintana yung ulan at init pa iba-ibang lagay ng panahon. Sa iba munang mga balita, malapit nang matapos ng binuong 5-man advisory group ng pamahalaan ang kanilang isinasagawang pagsisiyasat sa mga opisyal ng Philippine National Police. Ito ay matapos na magkasampa na ang mga ito sa final stretch ng kanilang pagsusuri sa mga courtesy resignation ng mga general at koronel ng pambansang pulisya. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan, target tapusin ng naturang komite ang kanilang evaluation at vetting process sa mga pulis bago ang nakatakdang pagretiro ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. sa darating yan na Abril 24. Aniya pagkatapos ito ay magusumite ang nasabing advisory group ng kanilang report kay Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. at saka niya ito i-endorse ng kalihim kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siya namang magdesisyon kung kaninong resignation letter ang dapat natanggapin. Matatandaan na ang hakbang na ito ng liderato ng pambansang pulisya ay alinsunod sa naging panawagan ni Secretary Abalos sa lahat ng matataas na opisyal ng Philippine National Police bilang bahagi ng kaniyang layunin na mas maigting na internal cleansing sa buong hanay ng pambansang pulisya. Tunghayan na natin ang ulat mula ho dyan sa Korte Suprema. Ano na kaya mga development ng paglalabas nitong resulta ng 2022 bar examination? Bombo Victor Liantino, please come in. Bombo Dennis, ilang oras na lang ay formal nang isa sa publiko ng Korte Suprema ang pangalan ng bagong pasang abogado ng bansa. Batay sa datos, nasa kabuang 9,183 ang kabuang bilang ng mga bar examinees ang natapos na ang 4 na araw na bar exam noong Nobyembre ng nakaraang taon. At ito nga ang ilan sa mga inaasahang maghihintay rin ng resulta ngayong araw. Ang bilang na ito ay mula naman sa kabuang 10,006 na mga law graduates na kumuha ng naturang
naturang eksaminasyon noong nakaraang taon. Ngayong 2022 bar examination result ay inaasahan na magkakaroon ng top 30 na top notchers. Kung maaalala, noong nakaraang taon ay tanging walang top 10 na top notchers. Binase lang ito doon sa excellence performance nila. Sapagkat noong nakaraang resulta ay mas marami yung nakapasa na abogado. Sa ngayon, Bombo Dennis, ay kakaunti pa rin itong taong naghihintay dito, bagamat maiilan pa rin ang pumupunta at pakonti-konting pumapasok dito sa loob ng Korte Suprema. At kanina na naramdaman natin itong kunting ambon at ngayon ay mainit na naman dito sa paligid. Lahat ng mga naghihintay dito ay matyagang naghihintay kahit na napakainit ng panahon ngayong araw, kahit sila ay gutom na, uhaw na at ramdam na nila yung init ng panahon, Bombo Dennis. At paalala naman ng mga tauhan ng Supreme Court personnel dito na panatiliin pa rin na itong mga minimum health standard kagaya ng pagsusuot ng face mask at maigpit rin ang sigurado dito, hindi sila napapasok ng walang kung hindi ka nagsusuot ng face mask at masusi rin nilang chinecheck yung mga bagahe, yung mga gamit na daladala ng mga media at ng mga bawat taong pumapasok dito, Bombo Dennis. Okay, kumusta yung movement naman ng mga maestrado ng Korte Suprema? Natapos na ba yung kanilang isinagawang pagpupulong dun sa loob ng gusali, Bombo Victor? Sa ngayon, sa palagay natin, Bombo Dennis, hindi pa natatapos itong deliberasyon na isinasagawa ng mga maestrado sapagkat hindi pa sila nagpapakita dito mismo sa labas ng Korte Suprema. At ang ibang naghihintay naman dito ay nagrereklamo na at masyado daw matagal yung resulta at inaasahan nga namin kanina na kanina nga ay sabi ay magsisimula nga silang maglabas ng resulta bandang alas 11 at sinasabi naman na mamayang alauna daw ilalabas itong resulta, itong mga pangalan ng bagong pasang abogado ng bansa. Yung mga iba't ibang emosyon naman, yung mga naririto, yung iba, yung mga magulang nila na naghihintay dito ay maluha-luhang kinukwento yung paghihirap ng kanilang mga anak sa pag-aaral ng abogasya at inaasahan nga nila na makakapasa kahit paano itong kanilang mga anak. Dahil aminado naman sila na napakahirap daw noong nagdaang eksaminasyon, kaya himala na lamang kung makakapasa dito sa 2022 bar examination, Bobo Dennis. Sige, babalikan ko yung inyong linya kung may mga development na. Maraming salamat, Bombo Victor. Yan muna ang aking ulat mula dito sa Korte Suprema para sa Bombo Network News. Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Naman tayo ng dagdag pang pag-uulat. Itong Commission on Higher Education at Technical Education Skills Development Authority ay meron namang joint memorandum na nilagdaan. Paano kaya maabil naman itong mga nakapaloob na programs dito? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Kelly Cordero. Nagawa ngayon ang paglagda ng Joint Memorandum Circular sa pagitan ng Commission on Higher Education at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA hinggil nga sa Philippine Credit Transfer System. Ayon kay Dr. J. Prospero de Vera III, Chairman ng Commission on Higher Education, ang Philippine Credit Transfer System o PCTS ay magiging daan para sa mga estudyante na nag-aaral sa TESDA o ng Technical Education and Skills Development Authority na tumuloy sa higher education at makredit ang mga NCU National Certificates na nakuha ng isang estudyante sa pag-aaral sa TESDA papuntang higher education na hindi na kailangang umuwi pa. Layunin nito na magtatag ng mga equivalence pathway at access ramp na nagbibigay daan para sa mas madaling mga transition at progression sa pagitan ng technical vocational education and training at higher education. Kabilang ang qualifications sa articulation mechanism gaya ng credit transfer, embedded technical vocational education and training at pinahusay na equivalency. Halimbawa, yung mga estudyante na nag-aaral ng dental technology, yung mga NCs o national certificates na nakuha nila, mga napag-aralan nila, makikredits yung lahat sakaling gustuhin nilang magpatuloy ng Doctor of Dental Medicine course. Ganon din naman ang mga graduate ng dental medicine sa higher education na gustong mag-take ng dental technology sa TESDA. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Dr. J. Prospero de Vera III, Chairman ng Commission on Higher Education. The impact of this is really
the fact that we provide opportunities for our people, young people in particular, to move in between activities and systems of TESDA and CHED and benefit from both. We tend to think that those who take the NC of TESDA do it primarily to get the job, and after that, there is no pathway to other things that they would want to do. Sa ngayon, kukunti lang daw ang programs o course sa ilalim ng TCTS o Philippine Credit Transfer System. Kabilang dito ay ang Games and Animation at Information Technology Program. Ayon pa kay Divera, matapos ang paglagda na ito, bagamat hindi pa sila nagbigay ng timeline kung kailan ito may papatupad, binigyan din niya na tuloy-tuloy pa rin ang pagpapatupad nito. Hindi man binanggit kung ano-ano ang mga public and private schools ang mag-o-offer ng naturang system. Ang susunod raw nilang hakbang ay ang himukin at pagsama-samahin ang mga paaralan na mag-isa dito nga sa Philippine Credit Transfer System o PCTS. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Pumalo na sa kabuang 54 o 54 na mga kaso ng Omicron subvariant XBB.1.9.1 ang na-detect ng Department of Health sa Pilipinas. Ito ay mula sa 39 na mga kaso ng naturang subvariant ng Omicron na naitala sa bansa mula noong Abril 3 hanggang Abril 11 base yan sa sequence sample sa sinagawa ng University of the Philippines Philippine Genome Center. Batay sa pinakahuling COVID-19 biosurveillance report ng Kagawaran, ito ay dahil sa tumataas na global prevalence at mas mataas na growth advantage sa bansa. Ang naturang subvariant ay isang XBB sublineage na inaidagdag kamakailan lang sa listahan ng mga variants na binabantayan o mahigpit na binabantayan ng World Health Organization. Ayon sa Department of Health, na-detect ang naturang subvariant sa 63 mga bansa sa iba't ibang panig ng mundo at walang anumang pagkakaiba sa kalubhaan ng sakit at clinical manifestation kumpara sa orihinal na variant ng Omicron batayan sa magagamit na ebidensya ng mga eksperto. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, ang National Economic Development Authority Chief ay binigyang diin ang kahalagahan ng public partner o public-private partnership para suportahan ang infrastructure development sa ating bansa. At iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Binigyan din ni National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan ang kahalagahan ng public-private partnership para suportahan at maisulong ang infrastructure development sa bansa. Inihayag ito ni Balisacan sa isinagawang economic briefing sa Washington. Sinabi pa ni Balisacan na mahalaga ang role ng private sector bilang vital partner sa pagtugon sa game-changing infrastructure project sa bansa, lalo at limitado ang resources ng gobyerno. Hinimok din ni Balisacan ng mga negosyanteng Amerikano na mamukunan sa mga nakalinyang infrastructure project ng gobyerno. Puspusan din ang pagpupursige ng Marcos Jr. Administration upang makahikayat ng mas marami pang local at foreign investment, gayon din ang pakikisa ng private sector para makamit ang infrastructure development sa bansa. Punto pa ng Chief Economist na agresibong pinupursige ng Marcos Jr. administration ang ilang mga initiative para nga makahikayat ng mas maraming itong local and foreign investors para mamuhunan sa ating bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Secretary Arsenio Balisacan. Agriculture has lagged far behind than what one would expect. So here, the Marcos administration is addressing the roots of those problems,
is trying to now to address this land reform issues, trying to solve this supply chain issues, the infrastructure, the infrastructure lags, particularly connecting the rural farms, the farms to the markets by way of massive farm to market roads initiatives, and so on and so forth. With that, of course, the other problem there is, as I noted earlier, the production growth is lagging behind income growth and population growth, and that means that we would have to increase our capacity to also think. Samantala, sa ibang balita, pinuri at nagalang ni Ate Part State Representative Gilbert Lee ang naging desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagpaliban ang taas pasahe sa LRT, lalo at wala pang pag-aaral sa ugnay sa magiging epekto nito. Binigyang diin ng mambabatas na malaking tulong ito sa mga mananakay ng tren, lalo na sa mga mag-aaral at karaniwang manggagawa, lalo at balik face-to-face na ang klase at trabaho. Pinasalamatan din ni Congressman Lee si Transportation Secretary Jaime Bautista dahil nakinig ito sa apela ng ordinaryong mamamayan. Punto pa ng mambabatas na ang pagpapatupad ng fair hike ay dagdag pasanin sa publiko. Batay sa naunang petisyon ng LRTA, dagdag na 50 pesos ang hiling nitong pasahe sa LRT Line 1 at 2, habang 3 piso hanggang 4 na piso ang dagdag pasahe naman sa MRT. Panawagan ni Liz na pinauukulan patuloy na maghanap ng paraan upang maibsan ang mabigat na pasanin. Hinimok din ni Congressman Lee ang kapwa mambabatas sa panatilihin ang proposed budget ng Department of Transportation, ang libreng sakay program. Milyong mga kababayan kasi natin ang natulungan at nakinabang sa nasabing programa. Mula sa Malacanang, Bombo, Annalie Montaño, Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, siniguro ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na walang mangyayaring ipitan sa pagitan ng mga traffic enforcer at mga motoristang lumabag sa batas trapiko. Kasunod ito ng pahayag ng naturang kagawaran na corruption-free ang pagkapatupad ng single ticketing system na aarangkada sa 7 lugar sa Metro Manila na nakapasa na ng ordinansa hinggil dito. Matapos ang paggalanda ng Memorandum of Agreement o MOA sa MMDA headquarters, binanggit ng naturang kagawaran na si Acting Chairman Attorney Romando Artes na digital na ang gagawing paninikit ng mga enforcer. Lalagyan din ng body cameras ang mga traffic enforcer na nakalink sa command center na magmo-monitor sa galaw ng mga ito. Samantala, sa usapin ng pagbabayad ng multa, ay sinabi ni Artes na bibigyan ng opinyon o ng opsyon na ang mga motorista kung babayaran nila on the spot ang mga ito sa enforcer gamit ang load wallet o di kaya'y sa pinakamalapit na bayad center sa kanilang mga lugar. Pa tayo ng mga karagdagang pag-uulat mga kabombo, yung single ticketing system nga mga kabombo ay ipapatupad nga daw hindi lamang sa Metro Manila. Kumbaga, yung sa Metro Manila ay testing lamang pero for nationwide ang ultimate goal dito. Alamin natin ang ulat ni Bombo Aika Nunez. Plano rin ng Manila Development Authority kasama ang Land Transportation Office na maipatupad sa bansa. Ito ay matapos na malag ang Memorandum of Agreement kaugnay ng single system interconnectivity na ipatutupad sa ilang lugar sa National Capital Region. Takdang magkaroon ng pilot testing sa darating na May 2 sa 7 lungsod. Ito ay ang San Juan, Muntinlupa, Quezon City, Valenzuela, Parañaque, Manila at Caloocan. Pagkakaman dito at maging successful ay maaari nang mapaghandaan ang pagpapatupad rin itong maging sa ibang lugar sa bansa. Kaugnay nito, pakinggan natin ang naging pahayag ni former Metropolitan Manila Development Authority Senator Francis Tolentino. Alam niyo po, napakagandang initiative ito. 20 years in the making. And we look forward to other initiatives. Sabi ni Chairman, perhaps this can be nationalized. A bill should be filed that would allow Metro Cebu
to interconnect with Mandaue, Lapu-Lapu, Talisay, Naga, and the rest of the Cebu metropolitan area. Nitong single layunin itong single ticketing system na pag-isahin na lang ang existing national at local laws kaugnay ng traffic enforcement at na rin sa penalties sa mga traffic violations. Ilan sa karaniwang mga paglabag sa ilalim ng single ticketing system ay ang illegal parking, overloading, defective motor vehicle accessories, dress code violations, obstruction, disregarding traffic signs, number coding, track bans at ang tricycle bans. Itong bagong ticketing system rin daw ay makatutulong upang mabawasan ang korupsyon at mga negosasyon sa gitna ng motorista at opisyal. Para sa Bombo Network News, Bombo ay Canonyas nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iginiit ni dating Philippine National Police Deputy Chief for Operation na si Police Lieutenant General Benjamin Santos Jr. na siya ay inosente at walang kinalaman sa mga alegasyong ibinabato laban sa kanya na may kaugnayan sa illegal na droga. Ito ay matapos na makaladkad ang kanyang pangalan sa kaso ng 990 kilo ng shabu na nasabat mula kay Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. noong Oktubre noong nakalipas na taon. Ayon kay Santos, walang basihan ang lahat ng mga akusasyon laban sa kanya hinggil sa nasabing kaso dahil tanging CCTV footage na hindi dumaan sa due process at consultations ang naging batayan ng ginawang hakbang ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abos Jr. na pangalanan ang mga police officials na umunoy sangkot sa nasabing kaso. Aniya, dahil dito ay hindi man lang sila nabigyan ng pagkakataon na makapagpaliwanag ng kanilang sarili. Giit ni Santos, hindi siya kasali sa umunoy tangkang cover-up sa naturang kaso dahil nagpunta lamang siya sa crime scene sa utos ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. pagkatapos ng isinagawang buy-bust operation. Bukod dito ay sinabi rin niya na sa katunayan pa raw nito ay una nang nagsagawa ang Senado ng bukod na investigasyon ukol dito, ngunit hindi naman anya kailanman nabanggit ang kanyang pangalan. Samantala, patuloy naman ang pag-asa ni Police Lieutenant General Santos na sa kabila ng mga alegasyong ito laban sa kanya ay mabibigyan siya ng pagkakataon na makapagretiro ng mapayapa lalo't 6 na buwan na lamang ang natitirang panahon para sa kanyang pagsiserbisyo sa pambansang pulisya. Abangan din mamaya ang mga ulat mula sa mga lalawigan mga kabombo. Unahin natin itong pag-uulat dyan sa may bahagi ng Western Visayas at alamin natin yung mga update dyan. Bombo Marlene. Intelligence officer o dalawang intelligence officer sa Iloilo City Police Office nahaharap daw sa patong-patong na kaso matapos yan na maugnay sila sa kidnapping, shooting incident, pagtanim umano ng illegal na droga. May mga nakaharap na detalye ang Bombo Radio Iloilo. Kabilang ang dalawang police personnel ng Iloilo City Police Office sa sinampahan ng kaso kaugnay sa pamamaril at pagtanim umano ng iligal na droga sa isang lalaking napagkamalan umanong magnanakaw. Ito ay sina Police Executive Master Sergeant Jesse Jim Robio at Police Staff Sergeant Enrico Carlito Gonzalez, pawang Intelligence Officer sa Iloilo City Police Office. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Colonel Ronaldo Palomo, Director ng Iloilo Police Provincial Office, sinabi nitong frustrated murder at paglabag sa Section 229 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kaso na na-file laban sa mga suspects. Maliban sa dalawang pulis, naharap rin sa nasabing mga kaso ang may-ari at security guard ng isang seafood restaurant sa Pavia, Iloilo at dalawang John Doe's. March 26, 2023 nang mangyari ang krimen kung saan natagpuan ang biktima na si Glenn Paloma sa barangay Calaboa, Leganes, Iloilo. Nakaligtas ang biktima sa pamamaril at sinabi nito sa mga pulis na nag-chill ride lamang umano ito noong Marso 26, ngunit napagkamalang magnanakaw. Dito na umano at pinagtulungang saktan ng mga suspects ang biktima at sunod na iniwan ito sa palayan sa Leganes, Iloilo. Napag-alamang bago ang krimen, may record rin ang biktima na involved sa illegal na droga, ngunit nakalabas sa pamagitan
pagkakaroon ng plea bargaining agreement. We identified the personalities, no, or person in interest in this case, no, or become a suspects. They were identified by the victim, no, personally. So we have one security guard, one owner of the restaurant, and 2 police officers. They are active in the police service. They are assigned in Iloilo City Police Office. Filed a case of frustrated murder against the suspects, no, and Section 29 of RA 9165. Si Police Colonel Ronaldo Palomo ang director ng Iloilo Police Provincial Office. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yung pagdaragdag ng Enhanced Defense Cooperation Agreement sites dito sa ating bansa, tinawag ng wrong timing ng isang political analyst. May pag-uulat ang Bombo Radio Davao. Naniniwala ang political analyst na si Professor Ramon Beleno III na wrong timing ang pagdagdag ng EDCA sites sa bansa. Ito ay kasunod ng pinalakas na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Maaalalang nagpapatuloy ngayon ang isa sa pinakamalaking balikatan exercise na sinalihan ng mahigit 18 sundalo ng Amerika at Pilipinas. Paliwanag ni Professor Beleno, bagamat malaking tulong ang pagdagdag ng EDCA sites sa bansa dahil mas mapapadali nito ang pag-abot ng tulong sa mga masasalantang mga lugar sa kalamidad, pero anya wrong timing ang nasabing hakbang sapagkat nagpapatuloy ngayon ang banggaan ng China at US sa Taiwan. Dagdag pa ni Beleno na posibleng maipit at maging battleground ang Pilipinas kung magpapatuloy ang banggaan ng China at US. Kung kaya payo ng political analyst na mas makakabuti kung mananatiling neutral ang Pilipinas upang maiwasan ang nasabing kaguluhan. Narito ang pahayag ni political analyst Ramon Beleno III. Yung medyo negative naman ngayon, yung timing. Kasi alam natin, nagbabanggaan ngayon itong US at saka itong China. Ang iniisip kasi ng China, ang US yung nag-uudyok sa Pilipinas na harangin yung China sa West Philippines. Titingnan natin sa mapa, yung nasa north ng China, nandoon yung South Korea, at itong sa baba, nandiyan yung Japan, at sa baba pa, nandiyan yung Taiwan, at sa pinakadulo is the Philippines, yung pinaka-south. So, ibig sabihin, tayo yung gagawing shield, panangga ng United States. So, syempre, magiging desperado yung China kasi tayo na lang yung kanilang way out. Okay? And ngayon, we are again going towards, we are leaning again towards US. Syempre, mati-threaten yung China. The same way na na-threaten yung Russia nung kinukuha ng NATO itong Ukraine. At yan ang ulat mula himpila ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Dani Cabagyo. Para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nag-testify under oath si dating United States President Donald Trump sa isang civil case na nag-aakusa ng business fraud laban sa kanya at kanyang 3 mga anak. Ito'y matapos ang makasaysayang arraignment ni Trump sa bukod na kasong criminal charges na kaniyang kinakaharap sa Manhattan. Dahil dito ay naharap siya ngayon sa iba't ibang mga investigasyon na posible namang makaapekto sa kanyang hangarin na muling tumakbo sa pagkapangulo sa Estados Unidos sa susunod na halalan. At kaugnay niyan, kung maalala, nitong Martes ay una nang titinanggi ni Trump ang 34 na counts ng felony na may kaugnayan naman sa hush money na ibinayad umano sa porn star na si Stormy Daniels noong bago ang isinagawang halala noong taong 2016 na nagdala naman sa kanya ng umano'y pagkapanalo sa naturang eleksyon. Dahil sa kasong ito ay binatikos ng marami si Trump kabilang na ang congregational leaders na humiling sa abogado ng distrito ng Manhattan na si Alvin Bragg, isang Democrat na tumestigo tungkol sa pagsisiyasat sa harap ng Kongreso. Bombo Sports News. Update muna tayo sa mga binabantay nating kaganapan sa mundo ng palakasan. Ang Pinoy boxer na si Garin Jagan ay nagwagi at ano pa kayang mga susunod na laban ang inaasahan para dito. May ulat ang Star FM Baguio.
Nakalasap ng unang pagkatalo ang world rank at undefeated Vietnamese boxer na si Hu Tuan Lee sa Pinoy boxer na si Garin Diagan. Tinanghal na New World Boxing Association Asia Minimum Flyweight Champion si Garin sa pamamagitan ng split decision sa kanilang naging laban na ginanap sa Saigon Sports Club sa Ho Chi Minh City, Vietnam. Nagbigay ang mga judges ng score na 115-113, 113-115 at 117-111 na pumabor kay Garin ang resulta ng laban. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Garin na tubong General Santos City, inamin nito na hindi naging madali ang kanyang laban kontra kay Hu Tuan Lee dahil ginanap ito sa bansa ng kalaban. Sinabi din nito na hindi pa sila nakapag-ensayo ng maayos dahil pagdating nila sa Vietnam ay sumabak na agad ito sa kanyang laban. Gayunpaman, lubos itong nagpapasalamat dahil naging matagumpay ito at nakuha ang bagong titulo. Siyempre po, sobrang saya ko dahil sa yung una po nung sa laban namin, pagdating namin doon, wala pa kaming kumbaga pagdating namin pahinga konti, tapos wala kaming doon, hindi na kami nagmi-meet, kumbaga papawis konti para mainit yung katawan bago umakyat sa ring. Wala diretso na Kaya wala na kaming, kaya sa ko na lang sa Panginoon Lord, ikaw na bahala kung ano mo sa akin, kung itong bigay mo sa akin talaga to, sabi mo, pagsikapan ko na lang. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa New World Boxing Association Asia Minimum Flyweight Champion na si Garin Diagan. Dahil sa panalo ni Garin, meron na itong 10 panalo at 3 talo sa kanyang professional boxing career. Ito na rin ang ikalawang matagumpay na laban nito ngayong taon. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Pero antabay ho kayo sapagkat namang sandali ay maaari hong lumabas itong resulta ng 2022 bar examinations. Tutok lamang sa local coverages ng ating pong mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM at iba pang mga update mula ho dito sa ating coverage team sa Bombo Radio Philippines dito sa Metro Manila. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 3 minutos na nakalingkad sa takna sining alas 12. Formal na karon nga nagapalayag ang programa Bombo Anay sa udto sa gihapon diri sa Diwa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes, thank God it's Friday, Abril 14, 2023. Sa gihapon inimo alagad mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hovera. Ginakalangkagan karon sa mga bar takers ang pag-anunsyar sa bar exam results sa 2022. Kagamuning ginahulat-ulat sa tanan. Tutok lang kamo diri sa aton sining pagpangalagad kay any moment from now, posible nang pagwaon sa Supreme Court ang resulta sa 2022 bar examinations. Sa mga nagapauna kag dalagkuan naman sining mga balita diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation mga prigayon sa scheduled power interruption. Pila ka mga lugar sa syudad maka-eksperyensya sang 8 ka oras sining brownout. Sa pihak nga bahin, ano ang pahayag ni Kagawad Plaridel Nava kasunod sa kaso sa Sandigan Bayan tuhoy sa kontrobersyal nga clamping and towing ordinance. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon diri sa aton sining pagpangalagad, General Leo Francisco gin-relieve na ang 2 ka mga pulis gimbulbado sa palpak nga extrajudicial killing sa Banuas ng Leganes. Sa dugang pa nga mga balita lokal, Public Safety Transportation Management Office nagpathag nga hindi tuman or hindi makabig nga obstruction sa dalanon ang ginahatag sa mga street vendors nga nagpathag nga kung sawayon ini sila gilayon man ini nga nagatuman kag ining si Police Captain Sustento kag Police Lieutenant Colonel Pamplona sa aton sining mga kabombo, no? Jonathan Pinuela nagapagwa sa statement na tuhoy karon sa sining threat, no? Sa isa ka matas ka opisyal
sa probinsya sa Iloilo. Ila sini kang ginapayag nga ti nagapakalinong na sila karon nga kung ano man dira iya ang matabo, way sila sang kahilabtanan kag sapatusan kag bag repair shop sa Iloilo Central Market ginaransak. Muni madalakuan mamalita issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sini nga pagapangalagad sa gihapon diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo. Oras naton 36 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 12. Standby kay hibalo naton ang detalye sa sining scheduled power interruption sa more power sa mga konsumidor sini sa palabuton sini nga buwas nga adlaw kag Domingo nga adlaw. Abril 15 kag 10 isais pila ka mga ka-area diri ang makabatsyag sa 8 ka oras nga power interruption. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang sini nga mga impormasyon, and then later on aton man sini nga check karon ang linya ni City Councilor Plaridel Nava sa sining kaso sa ombudsman, gina-file dito sa Sandigan Bayan. May kantanan sa sining kontrobersyal nga towing and clamping ordinance. Kung sa diin, duwa sila diri ang ginkasuhan ni Anay Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Nag-standby na si Miss Joy Fantilaga, ang spokesperson sa More Power Iloilo. Miss Joy, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Radio Iloilo. Maayong hapon. Bombo Cham, good afternoon, and good afternoon man sa aton nga mga konsumidor. Luyag naton nga mahatagan sang dugang sini nga impormasyon kag mapaalinton sa mas temprano pang oras ang mga konsumidor sang More Electric and Power Corporation sa pagahiwaton sini iyang scheduled power interruption by tomorrow and Sunday. Miss Joy. Thank you, good Bombo Cham, sa More Power. Bali ang scheduled power interruption naton sa week April 15 and 16. Iya ini National Grid for the Philippines ka 4-4. Miss Joy? Basi kung maka-adjust ikaw, Miss Joy, isang imo sining linya, kay doon naga-utod-utod ikaw para nga mas klaro karon sa aton siniyang mga kabombo kag sa mga konsumidor man sang more power nga basi kung ang ila sining area apektado sining 8 hours nga power interruption sa buwas kadlaw kag sa Domingo sining adlaw. Initially ti ambali Miss Joy, may kantanan ini sa gin-schedule man nga power interruption sa National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. Sa aton sining mga kabombo standby kay balik-balikan naton ang linya karon ni Miss Joy Fantilaga sa More Power Iloilo. Oras naton, 39 minutos na naglikad sa takna sining alas 12. Diri man sa pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo sa Bombo Hanay sa Udo. Standby, balikan talinya ni Miss Joy. Miss Joy, sa liwat, good afternoon. As I mentioned earlier, Bombo Cham, ang sa NGCP nga scheduled power interruption 10 hours and 30 minutes from 6:30 a.m. to 5 p.m. sa Sabado. Ang affected na mga barangay is ang portion sang Baldoza, portion sang Lobo, kag portion sang Barangay Ingori. And may mga areas man affected 4 hours from 6 a.m. to 8 a.m. and then 4 p.m. to 6 p.m. Ang bilog nga lapas feeders 2, 3, 5, and 6. Kag ang portion sang lapas feeder 1, ang mga areas nga affected sini is ang bilog nga Barangay Baldoza, Lobok, Ingori, Sinikway, Halandoni Estate, Libertad, Progreso, kag Punong Lapos. Based sa request sang NGCP, may ara silang nga pagapatigayonon nga pag-ilis sang ilang wood pole sa ilang structure 143. Sa side naman niya sang More Power, may lain siya nga lugar from 6 a.m. to 2 p.m. 8 ka oras ang portion sang Mega World Feeder 5. Ang iya sini nga affected nga mga barangay or sakop sini ang bilog nga Barangay Kibawa Norte, ang portion sang mga masunod nga barangay ang Abeto Mirasol South,
Tibauan Sur, Oñate de Leon, Pali Benedicto, Kalahunan, kag Guzman, Hesena. And then, may ara lang kita nga pagapatigayonon nga at tie up para nga mas fair ang iban nga areas sa Mega World Feeder 5. So that's why during tie up, maka-experience lang sang at 10 minutes nga power interruption sa aga, no? Kag another 10 minutes nga power interruption once nga ma-restore na sa hapon. So magdulaan na isang power, no, ang bilog na Mega World Feeder 5 from 6 a.m. to 10 a.m. and 1:50 p.m. to 2 p.m. And then ang bilog naman or ang portion naman sang Lapas Feeder 3 pero isa lang ni kabarangay ang barangay na Bitasan maka-experience sang another 8 hours, no, power interruption from 5 a.m. to 1 p.m. Kag then portion sang barangay Magsaysay, Village, San Nicolas, Magdalo, Railway, Luna La Paz, Burgos Mabini Plaza, Quireyos, Laguda, kag barangay Bantod. Sa mga consumers bala naton nga wala maka-catch up, pwede gid nila mabisitahan ang aton nga Facebook page, ang More Power Iloilo, para sa specific, no, nga mga barangays kay may ara man kita dira nga gin post, no, nga map para ma-identify nila kung part bala sila sang portion sang na-mention naton nga barangay nga affected sining scheduled power interruption nga matabo sa April 15 kag sa April 15 kag April 16 Bombo Chan. Okay. So by the way, Bombo Chan, i-clear ko lang, no, ang portions ng Lapas Feeder 3 nga na-mention ko, Sunday na ini siya, no? Sunday. From 5 a.m. to 1 p.m. Domingo na ni siya, April 16. Ang Salapos and Mega World area amo nang sa Sabado, tomorrow. Correct. Yes, alright. correct. Ang sa porsyon lang iya nga mga apektado sa distrito sang Lapas amo nang sa Domingo. Correct. That's correct, Bombo Chan. Okay. Sige. Miss Joy, thank you so much sa paghatag sang dugang sini nga ibalo tuhoy sa scheduled power interruption karon. Salamat kid. Thank you, man, Bombo Chan, sa pag-accommodate sa More Power. Thank you and good afternoon. Deri wavit si Miss Joy Fantilaga sang More Electric and Power Corporation. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo ang buwas iya bangod man sa pagpatigayon sang works sang National Grid Corporation of the Philippines, manginapektado ang area sang Lapos. Sa Domingo, area naman iya sang Lapas. Pwede nyo gid iya makatuan ang page sang More Power, no, kag mahusisa dito kay may mga specific sila nga mga areas coverage sang nasambit sini karon scheduled power interruption. Oras 39 minutos nagligad sa takna sini alas 12 pagbaliktado nga mga balita kag impormasyon. Pahayag ni Councilor Nava sa sining ginpasakaan sila sa Office of the Ombudsman sa kaso nga graft sa Sandigan Bayan. May kantanan sa kontrobersyal nga towing and clamping ordinance. Upod sila din ni former Mayor John Patrick Mabilog. Dugang ang mga balita karon, lakip na diri ang pag-relieve, pagmando sa relief sang duha ka mga active personnel sa Iloilo City Police Office nga yara sa City Intelligence Unit nga involvado sa sining palpak nga extrajudicial killings. Pag-salvage sa isa iyang katawo, pagpatay o galing kiti nabuhi, abe. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante ng mga panumdamon. Plus wala de Iloilo Billboard of Activities for April 9 to 15, 2023. Sa sining Abril 14, Biyernes, ang Rains Band ang liwat nga magabalik sa stage para sa isa ka great musical show sa Thank God It's Payday. All yours umpisa alas 6 media sa gabi.
sa Abril 15, Sabado, si Mr. Totong Villaruz and his dynamic band na magabalik agod liwat nga maglingaw sa inyo with their carefully selected songs sa Concert at the Plaza, Blasting Your Way, umpisa alas 6 sa gabi. Sa mga musical event, napulo ka mga Plaswala de Iloilo mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plaswala de Iloilo. Sa Abril 16, Domingo, kapistahan sang Divine Mercy. Sa ining adlaw, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration sa La Tolda to celebrate the overwhelming mercy of Jesus Christ. Magasugod, alas 11 sang aga. Plaswala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos. Kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sa piyak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa.
I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung indi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Indi gid magpadala sang kwarta kung indi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS kung maggamit sang syringe ukon ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbiyoso ukon bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente ukon kamatayon sang user ukon sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa iligal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iba naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga makapalala sang sitwasyon. Makaapekto sa paminsaron, pagkapraning, ukon paglain sang paminsaron, ang pilalamang sa mga balatian sa panghuna-huna nga dala sang iligal nga droga. Pwede ini nga mangin kabangdanan sang kamatayin sang user, ukon sang iban nga tawo. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tig-ilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Mayo ini nga tiyempo agod maglagaw upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hiluay sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Magluwas nga nagapanubo ini sa temperatura sang lawas, malikawan pa ang dehydration nga makadala sang sakit sa ulo, pagpangluya, kalingin sang ulo kag indi maayo nga modo. Ini nga mga sintomas ang sarang makaguba sang kuntani masadya nga pagbiyahe kag pagbakasyon. Para mangin hydrated, mag-inom sang bastante nga tubig sa bilog nga adlaw, bisan pa nga ikaw wala nakabatsyag sang kauhaw. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig, kag likawan na mga disposable nga plastic containers. Mag-refill sa mga hotel o kon water refilling station sa lugar, diin ka nagalagaw o kon nagabakasyon. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kung magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabilin ang katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset.
Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog,
pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagana lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig kagud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani,
Protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yan ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mahira sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets.
Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggastos. 2 minutos sa kaligad sa takna sining nga launa. Balik sa pagpangalagad sang bombuanay sa udto. Dagwa na ang listahan sang mga nakapasar sa 2022 bar examinations. Sa aton sining mga kabombo, congratulations sa mga nakapasar kag abogado. Panibag-o nga mga abogado sang pungsod na Pilipinas. Sa aton siniiyang nga mga kabombo, sa di marugay mag-check kita sang latest update dira karon sa mga pangalan sang sining nag-top sa 2022 bar examinations. Mga taga-syudad sa Iloilo, diri may mga nagpalasar man sang nakapasar man sa bar examinations. Sa aton siniiyang nga mga kabombo, isa na dirati si Mr. Attorney Von Superio. Sa aton sining mga kabombo, congratulations sa iban sini karon. Aton sining hibaloon diri man sa aton sining pagpangalagad sa bombohanay sa udto, pero anti sina may winner kita. Makinig ng maigi dahil i-announce na ang Daily Winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Ginawyatan ko sa sining mga tinion ang pangalan sa aton sining Daily Draw Winner sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo. May proof of purchase nga Bioderm Germicidal Soap, 58 anyos, taga Barangay Tinaan Norte, Leon, Iloilo. Congratulations, Amalia Camariso. Amalia Camariso sa Barangay Tinaan Norte, Leon, 58 anyos. Kag may proof of purchase nga Bioderm Germicidal Soap. Ginlawang ikaw ni Bombo Cham. 23 minutos sa kaligad sa takna sini nga launa. May 24 oras ikaw sa pag-claim sang imo sining premyo. Kag Amalia Camariso sa pag-claim sang imo sining premyo nga guaranteed price nga 500 pesos cash plus ang transistor radio nga wala na ka-fixed dial, wala na lansang sa Action Radio, wala na lansang sa Remen, wala na lansang sa Super Radio o kung ano man nga FM station. Ipalantaw ta diri sa aton nga teknisyano kag kun mapiho ina nga nakalansang ginman sa isa lamang kay istasyonan, may 500 pesos cash kapagid nga pagabatunon dugang nga cash prize. Sa liwat, congratulations Amalia Camariso sa Barangay Tinaan Norte, Leon, Iloilo. Bioderm Germicidal Soap ang iya sining proof of purchase. Check na naton si Bombo Resi Bordon, may listahan sang top 30 sa 2022 bar examinations. Bombo Resi sa report, please come in. Nagdangat sa 43.47% ang total examinees sa November 2022 Philippine Bar Examination ang nakapasar base sa ginpagwa nga resulta sa bungid lamang nga adlaw. Sa kabugusan niya 9,183 examinees, 3,992 ang nakapasar Bombo at Cham. So subong nga 2022 bar exam amo ni siyang second time sa dinggin patigay ni digitally on-site gamit ang isa ka software sa baylo sa aton niya na andan nga ti nagagamit sang booklet Bombo Cham. Yara naman pagwa ginanunsyo diri ang ni Supreme Court Associate Justice Kagiwa ang top 30. Again, different man iniya sang nagligad Bombo Cham sa naandan man naton kung sa dinti mayara sang top 10. So ang
lawag diri o kun ang ari diri among 30 nga may highest nga ratings. Isa-isa ho naton ini Bombo Cham, and later on ihatag man naton ang mga eskwelahan no nga nag-perform gid o kun madamo sang mga nagkalapasar sa ila. So ang nagapanguna gid diri si Dayday Zar Matthew Gerard sang University of the Philippines with 88.808%. Ikaduha si Marinas Erickson sang UP man with 88.76% or 77%. Third place si Crihensha Christian Claire sang UP with 87.9667%. Ikaapat from UP man Bombo Cham si U Andrea Jasmine with 87.7750%. Ikalima si Gatapia Kim Jaya sang UP man 87.4250%. Ikaanom si Baez Gabriel Hill sang University of San Carlos with 87.2500%. Ikapito si Reyes Luigi Nico sang San Beda College Alabang with 87.1917%. Ikawalo si Uy Rio May sang Ateneo de Manila University with 87.0582%. Ikasyam si Vergara Mark David sang Ateneo de Manila University with 87.0083%. Ikaspulo si Orencia Jaime Gabriel sang Ateneo de Manila University with 86.9001%. Ika-11 si Kayanong Reina Marie sang Ateneo de Manila University with 86.9001%. Ika-11 o ika-12 si Corpus Jether sang Mariano Marcos State University with 86.7500%. Ika-13 si Gamboa JV University of the Philippines with 86.700%. Ika-14 si Taradhi or Taradji R. Rashid sang Ateneo de Zamboanga University with 86.6833%. Ika-15 si Hoson Charlene Ann sang UP with 86.5834%. Ika-16 si Tan Nicole Kate sang Ateneo de Manila University with 86.5667%. Ika-17 si Perez Luis Gabriel sang UP with 86.5583%. Ika-18 si Ixomo Eric sang St. Louis University with 86.4918%. 19 si Opina Luis Marie University of Santo Tomas with 86.4250%. Ika-20 si Viloria Kyle Terence sang Arellano University with 86.3334%. Ika-21 si Balbanero Gian Miguel sang Ateneo de Manila University with 86.3167%. Ika-22 Estabilio Jennifer Manuel L. Quezon University with 86.3083%. 23 si Salaver Joji Marie University of the Philippines 86.24178. Ika-24 si Louis o kung ang last name niya is LUI Jesse Bryan sang Ateneo de Manila University with 86.2000%. Ika-25 si Dairit Alvinson sang Angeles University Foundation 86.1750%. 26 Vega Angelica University of San Carlos 86.1666%. 27 si Romano Wigel sa Crishaver University of San Carlos 86.1583%. Ika-28 Marquez Aaron Daryl sang University of the Philippines with 86.01666%. Ika-29 si Endoso Kathleen K sang Ateneo de Manila University 86.001%. Sa ika-30 nga pwesto Bombo Cham duha diri
Sanday Delgado Michael sang Ateneo de Davao University kag si Ignacio Patricia Marie sang University of the Philippines ang nakakuha sang 86.00 or 86 flat ini bombo Cham. Sa munang top 30 nga may highest nga ratings subong nga November 2022 Philippine Bar Examination. Ari naman yang mga eskwelahan nga mga top performing sa mga eskwelahan nga mayra sang masobra sa isa ka gatos nga take sang exam. Ang nagapanguna diri ang Ateneo de Manila University, ang takers nila 184%, ang passers is 178, so 96.74%, tama ka ataas ang ilang rating. Ang San Beda University 180 takers, 174 passers, so equivalent na 96.67%. Ang University of the Philippines 227 ang takers, 214 ang passers, 94.27% ang passing percentage. Pero makita man naton bambot sa nabatian man naton nga daw gin-dominate ini sang Ateneo de Manila University kag University of the Philippines ang top 30. Ang ikapat ang University of San Carlos nga damo man sang mga nadala sa top 30, 210 ang takers, 192 ang passers, so 91.43% ang ilang rating. Ang University of Santo Tomas 178 takers, 139 passers, ang ilang rating 78.09% bombo Cham. Ari naman ang mga schools nga nagkuha 51 to 100 candidates sa bombo Cham. So 24 ni sila tanan actually sa mga eskwelahan, but ang top 5 ang nagapanguna at Ateneo de Davao University 63 takers, 58 passers, so ang ila rating 92.06%. Ang St. Louis University 65 takers, 51 passers, so ang ila rating 78.46%. Ang University of Cebu 51 takers, 39 passers, kag 76.47% ang passers. So ang Xavier University Ateneo de Cagayan 92 takers, 68 passers, so ang ila percentage 73.91%, kag ang Jose Maria College 56 takers, 39 passers, and 69.64% ang rating. Ari naman ang mga eskwelahan nga 11 to 50 ang mga takers, so 58 ini sila ka mga eskwelahan tanan-tanan. So nagapanguna diri University of Asia and the Pacific School of Law and Governance, 17 ang takers, 17 man ang passers, so 100% passing rate ini sila ya. Ang University of Asia and the Pacific School of Law and Governance. Ikaduha ang Angeles University Foundation, 19 ang takers, 16 ang passers, so ang percentage 84.21%. Ang pamantasan ng lungsod ng Manila o ng Maynila, 22 takers, 18 passers, 81.82% ang percentage. Ateneo de Zamboanga University, 28 takers, 22 ang passers, so ang ilang rating 78.57%. Ang Mariano Marcos State University, 12 ang takers, 9 ang passers, 75% ang ilang percentage. Ari naman yung mga law schools nga may 1 to 10 nga mga takers. So 21 man ini ka mga eskwelahan. Emilio Aguinaldo College, isa ang taker and nakapasar ini siya bombo Cham. Seaman sa Our Lady of Mercy College, isa man ang taker and nakapasar man. University of Makati, Cham ang nakapasar, isa lang gidri ang wala nakapasar, so 88.89%. So 9 takers, 8 passers. University of Caloocan, 9 takers, 7 passers, 77.78% ang ilang rating. Ang Western Leyte College of Ormoc City Incorporated, 8 takers, 6 passers, 75% ang ilang rating. And ang St. Mary's College of Tagum Incorporated, 9 ang takers, 6 ang passers, and ang ila sininga nga rating 66.67% bombo Cham. So Alright. siya
ang latest nga update sa sining November 2022 Philippine Bar Examination. Ini si Bombo Rezi Bordon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Resi sa imo siniyang report. Sa liwat, congratulations sa mga nagkalapasar nga abogado sa 2022 bar examinations. Anay colleague na tondri iya sa Bombo Radio. Subong abogado naman si Attorney Joseph Jong Manto, Gutira. Oti congrats again. Sa kay Attorney Lorraine Fermisa, congratulations man. Kag sa mga taga-syudad sa Iloilo, taga-probinsya sa Iloilo nga nakapasar sa bar examinations, congratulations. Sa linya naton sa Sinimatinyon, si Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Kagawad, good afternoon, Gid. Live ikaw sa Bumuanay sa Unto. Kupunin mo si Momo Cham. Ay, Bobo Cham, mayong ukto sa imog, si Motag Palamate. Luyag lang naton makakuha man sa imo sining iyang komento regarding sa sining nagwa kagapon nga balita may kantanan sa pagpasaka sang Office of the Ombudsman sa Sandigan Bayan sa kaso nga graft batok sa imo kag ining kaso gipasakaan man si former Mayor Jed Patrick Camabilog kagawad Nava, sir. Oh yes, dugay na 2015 pa na nga kaso kay ang original nga ginkasuhan daya si Mayor Mabilog ni Boy Mirada. Pag-file niya ni Boy Mirada kay Mayor Mabilog, wala kita ko di malakip, no? O galing bagod ki nagtestigo kita kay pabor kay Mirada, nag-execute kita affidavit nga gina-corroborate naton ang testimony, ang allegation ni Boy Mirada against Mayor Mabilog. Siguro ti aki si Mayor Sakon, nag-countercharge siya kag gindalaig ako. So, guwaya doon, nagtudloanay kami. So, ang desisyon sa ombudsman, nga, duwa na lang kami pasakaan, kaya dito na lang sa korte pa matudaan kung sino ang gasugid sang matuod. Pagkatapos sining pag-file sang kaso sa Sandigan Bayan, ano dayon ang proseso? What will happen sina diri, kagawad? Well, last month pa na ang kaso actually na-file, no? Kag last month, nag-issue na ang Sandigan Bayan sang warrant kay Mayor Mabilog, samon nga duwa, no? Last month pa. So ako pagka-balo ko last month na-file sa ombudsman, wala pa na pagwa ang warrant, nagkadto na ko sa Sandigan kag post na ko sang bail nga daan. Wala ko na ginulat nga magwa pang warrant. Pila ang bail, kagawad Nava, sir? I posted a cash bond of 90,000 last month. Si Mayor Mabilog, wala siya ka piyansa, ginulugan sa warrant. Subong in effect, he is now a fugitive from justice. May pending siya nga warrant of arrest. Okay. Now, pwede mo i-summarize, Abi, atong ining nasambitan sinikaron nga kontrobersiya, may kantanan sa towing and clamping ordinance. Kung paano gini nagsugod, kag kung paano nadalahi kang imo sinadri nga pangalan na kagawad? Sa 2014, chairman ako sa Committee on Transportation, kita ang sitwasyon sa syudad, kag isa sa problema naton ang illegal parking. And so, nag-desisyon kita nga magpasar sa ordinansa nga gamitan sang towing truck or wheel clamp ang mga nag-park illegally sa dalan. So, napasar na to. After napasar to, nag-purchase ang city government, si Mayor Mabilog, so about 50 or 100 ka wheel club. Kamo itong gingamit naton sa pagpanakop. So eventually, sa 2015, na-decide si Mayor nga ang management sina sang pangpanakop, sundon man sa iba niyang lugar nga private company ang nagapangtakod. Kaya wala capacity ang syudad nga mag-manage sina, so iatag sa private company. Just like in other cities. So, nag-enter siya into contract with a third party, itong 3L towing company, which is already existing at the time, sang pag-enter to sa memorandum of agreement. So, after sa ito na-pirmahay si Mayor, kag sang 3L, nagkakusar si Boy Mirada kontra kay Mayor on the ground niya wala masunod ang proseso, wala sang bidding,
Dason na gasuspitsa si Boy nga si Mayor Mabilog ang tag-iya sang private company mismo. So wala to implementar actually. Man kanyang bako, there was no damage on the part of the government because wala man to implementar because ang pag-file ni Boy Mirada kaso kay Mayor Mabilog gin-rescind niya ang kontrata. With the authority from the Sangguniang Palungsod, gin-rescind niya ang kontrata mutually with the private company. So practically wala gid to implementar kag wala to ma-execute kag not a single centavo was given to a private company. Wala man to sang actually damage. Just technically it's because wala man ma-implementar. Ugaling kay because of that nga lack of bidding sa ligasyon ni Boy, ginpasaka sa ombudsman. So from the time, I executed an affidavit in favor of Boy Mirada. Because kita ko do ka weeks ang complaint ni Boy because wala siya sang personal knowledge about sang ownership sang private company. So gin supplement na kon ang iyang allegation by saying that indeed truthfully it was Mayor Mabilog who owned that company. So pagbahaton sang Mayor Mabilog sang akon nga supplemental nga affidavit muto nga siya kag encounter charge ako sa ombudsman afterthought na kay kung tuod to nga akon to dapat beforehand gambal na siya nadaan. So ginulat niya pa nga magpasar ko sang akon affidavit pag encounteran niya ko sang complaint kag siya man sumno siling naman nga akon ato. So ang sabat ko sa ombudsman at that time kung akon to sinusamon nga duwa bla ang business minded because tang background namon nga duwa. Because sa Bilogo Kabuhi nagpanabang ng kuya. 18 years ko nag-practice ang ako ng bugasiya. Do wala man ko negosyo. Bisan antes ko mosulod sa politika. 8 years na ko kapanabang before ko nagdalaga kon siya sa 2010. Do wala man ko kagi negosyo. Kung between sa amon siguro. To si Mayor ang mas negosyante kag mas business minded. No? Ako hindi namong linyada ko. I have never been into business. No? Muna nga ako ng argument sa ombudsman nga talang taon na background namon kung sino sa amon ang business-minded. So, takaan siguro ang ombudsman, kaya tinudluanay kami, wala man sang other independent sources or evidence, no? So, pasara sa ombudsman nga ang information, maduwa kami ang nalang ang pasabton, no? And let the court decide kung sinugi man samon ang tagiya dito. Pero lain yung issue sa akon, ang issue sa akon yan ni Mayor Mabilog ng ownership. Ang issue siya ni Boy Mirada, duwa. Non-compliance with the bidding requirement and ownership. No? So, practically amo na ang brief background sa inang kaso, Bumbotsam. Okay. Kagawad, kung panugutan mo ako, kay parang maplastar naton ini sa mas malapad sini iyang audience. Nagayo ko simo kung din ka mas komportable magsabat sa Tagalog or sa English may kantanan sa sining statement or sining kaso karon nga gipasaka sa Sandigan na Kagawad Plaridel Navas. Liwaton ko ano yung reaksyon ninyo, komento ninyo regarding sa kaso na inakyat na sa Sandigan ng Office of the Ombudsman, Councilor Navas, sir? Well, I'm actually surprised with that resolution of the Ombudsman because I thought I was treated as a witness because I was never a respondent in that case. Originally, the complainant is Mr. Manuel Boy Mirada against Mayor Mabilog only. I only came into picture because I supplemented the complaint of Boy Mirada. I am not an original party to the case. But siguro perhaps na offend si Mayor Mabilog because of that affidavit that I have executed in favor of Boy Mirada, sustaining and corroborating his allegation. Mayor Mabilog filed a countercharge, this time telling the ombudsman the owner of that private company, the 3L, is actually me. So, in my response,
in my counter affidavit to that counter charge, I explained that it would be impossible for me to own that because in the first place, it is not my line. No? Ang negosyo or business is not actually my forte. I have been a practicing lawyer for 18 years. No? Since I became a lawyer in 2002, yun yung primary source of my income. And the city, mga Ilonggos, will know that between the two of us, no, Mayor Mabilog and me, Mayor Mabilog has business interests. No? He has a lot of businesses in the city and other cities around the country. So between the two of us, mas negosyante siya compared to me. So it so happened that the ombudsman, perhaps, no, they could not really come to a conclusion who really owned that private company. They just filed a case, including me, so that we can prove in court, we can present evidence that I have no participation in that private company. Somehow, I do not have any vested interest. The only thing that I did was to pass an ordinance regarding clamping, which was done in good faith to ensure that we help the city in the traffic problem. So yun lang participation ko. I have not signed any contract. It was Mayor Mabilog who signed the contract. The one who gave Mayor Mabilog the authority sa City Council, the sponsor of that resolution, is the late Councilor Joshua Alim. My name does not appear there. So wala. Practically, I have not participated in any act that consummated the contract between the private company and Mayor Mabilog Bombocham. Alright. Sige. With this information, kag sa tiyempo, sa gyapon, nga ginatag diri sa Bombo Radio, madamo nga salamat, kag Plaridel Nava, sir. Maayong hapon. Salamat man. Salamat po sa maayong hapon sa Diri wabit si Iloilo City Councilor Plaridel Nava sa pagpahayag man sa iya sining side natuhoy sa sining kaso nga graft nga gina-file sa Office of the Ombudsman sa Sandigan Bayan. Di last month pa naka-bail na yan, naka-post na sang bail nga 90,000 pesos si City Councilor Plaridel Nava. Kag tiyan mo to, ang iya sining why siya sang partisipasyon, ang iya lang sining iya nga nangin partisipasyon sa aton sinima kabombo is nag-supplement lang siya sang akusasyon, no, ni Mr. Manuel Boy Mihurada batok sa kay Mayor former Mayor Jet Patrick Mabilog. Ti bangod sini ti ambal ni kagawad Nava sinya ti nakigro si Mayor gintudlo naman sakon nga ako naman ang tagiya ti pagsaka iya sa Sandigan Bayan para nga dalo na lang sa korte kag dito na lang diskusyonan kung sino namang matuod nga tag-iya sang sining 3L towing services at dito na lang sila maplastari sa aton sinikaron niya nga mga kabombo hindi man lipod sa ibalo nga ti ginatudlo nga dami company ni Mayor former Mayor Jen Patrick Mabilog ining 3L services kag ang dami sining proprietor mo si Lenny Garcia kag according diri sa dokumento nga ginapahayag nga si City Councilor Plaridel Nava man kuno ang nagpangita sang supplier kag wheel clamps nagikan sa China kag siya man nagpreparar sang dokumento para sa 3L services registration sa Department of Trade and Industry kag Bureau of Internal Revenue. Diyan mo na gani ang kagawad ni kagawad na baka ginas niya ng tinudloanay na imayo kuno gani nga madala ni Sandigan Bayan para aplastaranay sila dito sang ila sining mga nuyatan man nga mga facts kag documents na tuoy sinasambit sining nga kaso. 48 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Check naton si Bombo Charigalia sumagpaw direktamente karon sa may Campo Delgado. May kantanan sa sining pagmando ni Police Brigadier General Leo Francisco nga i-relieve na sa pwesto. Ining duwa ka mga polis nga assigned sa City Intelligence Unit nga imbolbado sa palpak iya nga summary execution dito sa may Kalabuwa, Liganes, Iloilo. Bombochari sa report, please come in. Kumpirmado, Bombochari, nga ginamanduan na ni Police Brigadier General Leo Francisco paagi sa isa ka special order ang bahin sang Iloilo City Police Office kung sa diin iya ginmando
nga i-relieve sa pwesto ini nga duha ka aktibo nga pulis sa nga Iloilo City Police Office nga amo ang ginaaligar dala sa mga suspect nga gintudlo man mismo ni Glenn Paloma. Ini si Glenn Paloma ang isa ka ex-convict nga ginhalid sa may barangay Calaboa, Leganes, Iloilo sang sinalikdan lamang nga Marso 26. Ining duha ka pulis Bombo Champ amo ang ginkilala diri kandaya Police Executive Master Sergeant Jesse Jim Rubio kaga Police Staff Sergeant Enrico Carlito Gonzalez. Ini sila mga miyembro sa nga tracker team sa nga wanted person sa Maya City Intelligence Unit sang Iloilo City Police Office. Kagti na siling na naton ang nagtudlo mismo diri sa ila amo ang ila sininangin biktima nga si Glenn Paloma nga ti ang diri ang naghalin mismo sa may barangay Zamora Milieza, Iloilo City proper sang gabi nga ti antes ini siya ginhalid sa may barangay Calaboa, Leganes, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio diri kaya Police Brigadier General Leo Francisco ang direktor sang Police Regional Office 6 iya ginpahayag nga nagmando naman siya subong lang gid nga adlaw man after niya nabaton ang formal report nagikan sa Iloilo Police Provincial Office nga nagmando siya sa iya sini nga R7 sa iya nga Regional Investigation and Detective Management Division nga magpatigayon sa gilayon sa nga investigation diri sa duha ka pulis nga amo ni ang gintudlo man nga duha sa mga suspetsado. Kagadugang pa sa nga natungdan gina-relieve niya ini sa pwesto para hindi maapektuhan o kung mahamper ang ginapatigayon nga investigasyon para hindi na makahilabot pa ini nga duha ka aktibo nga pulis sang Iloilo City Police Office. Nagpasalig man diri sa subong ang direktor nga kung mapamatud-an nga guilty ining duha ka aktibo nga mga pulis magapangatubang gid ini sila sang nagakaigo nga penalidad kag sanctions kaga kaso magluwas sa criminal case man. So may administrative case pagid sila nga pag-atubangon. Dugang pagid diri ginaklaro gid diri kag ginpasalig man sang regional director nga iya ginakondina ini nga natabo kag wala sang lugar sa bahin sang Philippine National Police diri mismo sa rehiyon sa may bahin sang Western Visayas ining mga kaangay nga buluhaton. So suno sa iya ang ini pura pa man lang ni statement kag subong nagapadayon pang investigasyon pero iya diri ginhambal nga ang mga amo sini nga mga kahimuan sa nga pulis amo ang waay niya diri gina tolerar. So kung madumduman ni mismo gidya ang biktima ang nagtudlo sa duha ka pulis nga naghalid sa iya kag nagtiro sa may banwa sang Leganes kaupod man ang tag-iya sang isa ka restaurant kag nga security guard man nga nagaubra sa may restaurant nga ato kag may duha pa gid diri ka mga jando. So amo ni mismo man ang Iloilo City Police Office nagkumpirma man nga epektibo subong nga adlaw ining si Police Executive Master Sergeant Rubio kag si Police Staff Sergeant Gonzalez amo ang ginrelieve sa unit sang Iloilo City Police Office kag subong gin-reassign anay sa may regional headquarters, sa may regional personnel and the holding accounting section. So yari bala kamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Leo Francisco. Sa lahat ng tagapakinig ng Bombo Radio at kanina lang kapag pa-follow up natin dumating na nga yung formal report na may dalawa kaming pulis na miyembro ng Iloilo City Police Office ang nasasangkot sa kasong frustrated murder na pinail ng ating mga kawani ng Iloilo Police Provincial Office dahil sa isang insidente na nangyari noon sa Leganes. Sir, anong masasabi natin? Kasi allegedly tinuro talaga itong dalawang active police ng Iloilo City Police Office. Sa ating mga tagapagkinig, I immediately directed our Regional Investigation and Detective Management Division, yung ating R7, na mag-conduct ng administrative proceedings against sa dalawa na ito at kailangang iparilib ko sila para hindi sila maka-impluensya sa mga investigasyon na ginagawa ng ating Iloilo Police Provincial Office while they are undergoing administrative cases.
Okay. Sir, ang base sa statement ng biktima na parang tinawagan lang itong dalawang aktibong pulis, tsaka yun nga, parang sila na yung nag-decide kung anong gagawin sa biktima. Ang kinukondina ba natin ito or anong masasabi natin dito, sir? These are just statements, and we are collating these statements and other evidences, and the Regional Investigation and Detective Management Division will conduct its own probe with regards to the administrative case of these two ICPO personnel. Kaya yung mga circumstantial, I cannot comment on that. At yung mga events leading to this incident, magbabase na lang tayo siguro sa result ng ating R7 at mag-iimbestiga na sila within today. Okay. Sir, if ever lang na mapatunayan nga na ginawa talaga ito ng dalawang aktibong pulis, anong mangyayari sa kanila, sir? They will be facing administrative charges. May mga disciplinary mechanism kami dito sa loob ng PNP, and I will see to it that justice will be done. Kaya nga ngayong araw na ito, pinarelieve ko na yung dalawang pulis na to at para hindi sila maka-influensya sa mga investigasyon na ginagawa ng ating Iloilo Police Provincial Office. Sige. Sir, mensahe ng Police Regional Office 6 sa atin, sa mga citizens ng buong rehiyon, kasi yun nga, kumbaga nag-react na naman yung mga citizens natin tungkol dito at yun nga nasabi na police pala talaga yung allegedly sumasalvage pala dito, sir. Yes, sa aking kapulisan, malinaw naman yung ating patakaran at paulit-ulit ko itong sasabihin na walang puwang sa atin yung ganyang klaseng trabaho at mananagot ang dapat managot. Sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Police Brigadier General Leo Francisco, ang Regional Director ng Police Regional Office 6. So amoy na Bombo Champ no hambal gid diri ni Regional Director Francisco nga gusto gid niya mahatagan sang hustisya ining natabo nga insidente sa may bahin iya sang Leganes kag ginlinaw gid niya diri sa aton nga wala sang lugar sa bahin sang Philippine National Police ining mga amo sini kaangay nga mga ulubrahon kag gusto amo gid ni iya nga hambal nga tanan nga disciplinary actions igahatag once nga mapamatud-an nga ining duha ka pulis gid ban ang suspetsado kag sila gid ang mapamatud-an nga nagatiro diri sa kay Glen Paloma sa may bahin sang Banwasang Leganes, Iloilo. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Chari sumagpaw sa imo siniya nga follow-up report. Kung pananglitan ang affidavit sang nakasurvive sa summary execution minatuod, makakurulba karon para iya sa mga pumuluyo sang syudad o sang probinsya sang Iloilo ang kasubong sining senaryo nga bangod ang mga negosyante, may mga kilala sining pulis, one call away lang. Garesponde na yun. Kay kuno may nadakpan nga kawatan. Kag kung kawatan gid man to sa aton sining mga kabombo, which nga mayara siya sa previous record, kag naglapas pa sa Republic Act 9165, may kantan sa illegal drugs. Tita, ni gindiritso sa prisuan. Di ba? Kay, amo sina ang trabaho sa aton sinima polis mo. Kung may madakpan ang mga pumuluyo through citizens arrest, gina-turn over sa pulis kag prisuhon. Maswerte kag tama gid iya ka paborable sa mga tawo nga madamo sang kwarta. Kay hamako nimo banwa, one call away lang.
Kag ang nagresponde, hindi pa basta-basta, hindi pa miyembro sang Pavia Municipal Police Station nga sakop sa dong area kung sa diin ginaaligar, ginsulod ang nasambit sining personalidad, ining si Glenn Paloma. Kay ginasuspitsuan nga nangawat. Ti sakop padto sang Pavia, ti why not Pavia PNP ang gintawag. Pero nga asanday Gonzales kid kag Rubio ang tinawag. Kay ting tag-iyaman kuno nagtawag mo. Ti di buinas gali iyang mga tawo. For example, kung negosyante ka, kung damo ka kwarta, kay one call away lang pulis nga responde dayon. Samtang iya ang mga ordinaryo nga taxpayer, ordinaryo nga citizen, sa aton sinima kabumbo, no? Magurahab pa, mahilibion pa. Kung kisa, hindi pa iya gani makaresponde, kay kuno, may masako ang aton sinima kapulisan, may ginatinder pang amo sini, amo sadto, no? Pero kung negosyante gani, isa lang katawag, intel dayon, operative sang nag-abot. Kag kon sundon ta ang pahayag sandig sa judicial affidavit sang nakasurvive sa summary execution sa aton siniiyang nga mga kabumbo, hamakon sila nimo banwagin tiro ini siya. Ugaling kiti tanan-tanan kuno may katapusan mo, tibase amo na niyang katapusan sa kung ang pahayag lang sang biktima nga aton sini nga lantawon, amo na niyang katapusan siguro sang mga extracurricular activities sa aton sini mga kapulisan kumbaga. Mga black ops or black operations sang pila ka mga kapulisan nga under sa payula or may bulanan sa mga negosyante kag damo kwarta. Ti ko mag-amo sini sa aton sini magkabumbo, makaluluoy iya ang ordinaryo nga citizen, makaluluoy iya ang ordinaryo nga taxpayer. Kay wala sila iya sang special treatment from the uniformed personnel. Sa aton sini makabumbo. Ti isa ini karon sa magahatag naman iya sang phobia sa mga ordinaryo sini iya nga pumuluyo. Nga kung sila magapangayo sang police assistance sa aton sini nga mga kabumbo, may in fairness man sa kapulisan tati, iban dasig magresponde, iban madugay magresponde, pero maglabot na sa Ital-Ital iyati. Sabton ka malang iya sang pulis, hindi tanama mo sini ma'am, sir, kay bala mo kami, wala kami sang personal knowledge. Pero ang duwa, si Gonzales kag si Rubio, why na sila yan nag-hesitate Kay tinawgan sila ni boss mo. Sandig sa panaysayon, sa affidavit sa nga biktima ni Paloma, pagtawag, responde sila dayon, disponirin nyo na lang daw mo silang sugilanon. Ti kanugon ang pangabudlay sang aton siniiyang nga mga opisyales sa kapulisan kag ang mga straight nga member sang Iloilo City Police Office, Iloilo Provincial Police Office, and of course, ang Regional Police Office nga mabalik ang salig sang tawo sa kapulisan, sa uniform personnel. Sa aton sini makabumbo. Ti kabay pa nga magwagid ang kamatuoran sa patigayunon sining investigasyon. On the other hand, kung gindiin lamang or ginlaglag, ginhulog Sanday Gonzales kag Rubio ti sa investigasyon, pamatud-an nyo dira nga hindi nyo ginman kilala ang tag-iya sang orang negosyante nga to,
No? Kag drawing lamang ang affidavit ni Glenn Paloma. Ang tanan-tanan may kay gayunan para nga maplastar si ninyo. No? Kag ti siyempre, dira man kag ma-redeem ninyong inyo sinikaw galingon bilang miyembro sang Philippine National Police, bilang miyembro sang intelligence unit sang Iloilo City Police Office. Sa aton sini makabumbo. Lapaw nagkikita sa latin sa aton sini nga pagpangalaga, damo pa kita kuntani sa mga balita diri nga igapat paton o galing bitin gid kita sa tiyempo, no? Sa aton sini makabumbo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ismomot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 9 to 15, 2023. Sa sining Abril 14, Biyernes, ang Rains Band ang liwat nga magabalik sa stage para sa isa ka great musical show sa Thank God It's Payday. All yours umpisa alas 6:30 sa gabi. Sa Abril 15, Sabado, si Mr. Totong Villaruz and his dynamic band na magabalik agud liwat nga maglingaw sa inyo with their carefully selected songs sa Concert at the Plaza, Blasting Your Way, umpisa alas 6 sa gabi. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 16, Domingo, kafistahan sang Divine Mercy. Sa ining adlaw, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration sa La Tolda to celebrate the overwhelming mercy of Jesus Christ. Magasugod, alas 11 sang aga. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Dry season na gid diri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabugnaw. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Pilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo. Maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon. Magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar. Kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes o kung Bukidnon. Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de-battery o kon rechargeable. Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehira ng imo panit. Magbutang sa mga sunblock o kon sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig.
Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigrilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo kay kaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kung lampara sa kurtina o kung bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan na aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa.
i-contact direkta ang nagapakilala nga himata kag kung indi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang Mayong hapon, mayad nga hapon. Good afternoon. Sa inyo tanan mga kabombo, oras na para sa kahapon lamang program. Ari na ako. This is Tita Regine sa mainit nga panahon, nagatagi-ti nga kainiton sa aton nga panahon. Summer na summer. Ano ang makapa-cool down sa inyo aside sa halo-halo, sa ice cream, cold water? I hope KLP ha, kag mga istorya nga inyo nga mabatian, yun na binigid sa ating nga pag-inuptanay every day from Monday to Saturday diri sa kahapon lamang program kabay nga makapa-cool down gid sa inyo no sa mga ara dira subong nagapa-init, nagapa-tial. Be very, very careful lang. See to it, kung may high blood, nakainom bulong, may kalo, may basta panaming sa init. Kag kung pwede, hindi gidya magpatial sa init. Hello and good afternoon again and welcome. Diri sa kahapon lamang program. It's the 14th of April and beautiful Friday afternoon. Mainit lang ugaling, but anyway, mainit. Kag very cool man ang mga istorya natin diri. Kompletos Ricardo sa diri sa KLP, and just a little while, mabatian nyo na ang mga stories scheduled for today. So sa inyo man, yung mga istorya dira, always ko na ang ginakamusta. I hope finished na, kag ready na nga i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isend nyo na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kagari na ang aton nga song para sa inyo sa sining hapon from Albert Acolado from the Bombo Music Festival, I Need Your Love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments,
but then forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Alberta Colado, I need your love para sa inyo. Ako, I just need your presence. Knowing that you are there, enough inspiration na inaasa ako. And every day that we are together, diri sa KLP. So, ari na ato yung first story with 2 pictures. Salamat, Gid. This came from Lola Inang sa Barangay Tiring, Kapatuan, Iloilo. My dearest, Tita Regine. Mayong hapon sa imo dira kag sa staff sa Bombo Radio. In the Regine, tawag na ako sa ako nahiyo nga si Lola Inang sa Barangay Tiring, Kabatuan, Iloilo. Isa ako ka senior citizen. Inday na lang ang itawag ko sa imo. And Inday, kung mahimo palihog basa, April 14, birthday ko. Happy birthday na Lola Inang. Birthday ko, ika-70th, so 70 years old na ako. Sige, happy birthday, nagikan sa amon diri tanan. Kag salamat kay Lord, Tita Regine, ginhatagan niya ako sa malawig nga kabuhi. Inday, isa ako kabalo, buhi. Duhagid kami sa akon bata nga nabalo. Patay ang anabana. Sugdan ko ang akon kasaysayan sang bata pa ako. Ang edad ko sadto 15 anyos. Nagagaray kami sa akong paryente nga mabakasyon sa Negros. Ang upod ko, bale, 2 sila. Ang edad ka isa, bale, 13 anyos, ang isa, 11 anyos. Ako leader nila, kay may tiyo ako dito sa Negros. Siling ko, malakat kita, ugaling hindi kita pagsugtan. Ako ang malisensya. Siling nila, kay ti basi matalang kami. Siling ko hindi So pagabot namon, isa lang kasakay. Te, sugot man sila. Gindulong pagani kami sa pier sa Iloilo. Ang among ginsakyan Inday Reg, Don Vicente Pasado. Sa una, ang pamasahe 5 pesos lang. Pero wala man kami kulbai Isa man lang kasakay sa jeep, crossing. Sang kami manaog, duta na dayon sa mga Haviliana ang ila hasyenda. So nakibot ang tiyo ko. Sila niya, huy, ano natabo nga nakalabot ka mo diri? Wala ka mo nahadlok? Ako ang nagsabat. Permi man ako kakadto diri. Pero ang tuyo namon, makaon sang prutas. Tama kalapad ang ila tanom. Wala ginabaligya, ginakaon lang. Ay kanami no. Ayawan kami permi kami busog. Isa ka bes in the Regine, ginhagad kami sa pakaisa ko nga makadto sa simbahan, Ma-Flores de Mayo. Bulan sa in the Red siyang Mayo. Nag-intra man kami. Pagkatapos, may pamahaw pa. Siling sang tiyo ko, Inday, dire lang kamo ha, kay makadto kami sa suba, manguha sang agihis. Siling namon, maupod kami Siling niya, masakay pa kami sa bangka kay madalom ang suba sang bago. Hindi, Reg, malaba ang taytay bago. Damo ang amon kuha, enjoy kami O galing, daw maulan. Nagdulom ang bukid. Nagdugang ang tubig halin sa kanlaon. Nagtabuay sila nga duha sang dagat. Jutayan na lang kami malunod. Nagsulod ang tubig sa bangka. Abi mo, Inday, kulba kami Ninakigan kami sang tiyo ko. Siling niya, nagsiling ko daw nga hindi ka mo magupod-upod. Tiyang amon lang man in the Regine nga, maisugid man kami, magpauli sa Iloilo. So in the Reg, dayo namon pauli. Duwa lang kami kasi mana.
Hindi patani kami mauli, ugaling, amo na ang natabo. So gindulong kami sang tiyo ko sa Pulupandan. Pag-abot namon giya sa tering, nangakig man sila sang natabo sa amon, nangara sanda. Buta ang talinga ko. Kung anong natabo sa bata ko, panago ka nga daan sa buho. Ba, siling sang isa, tidayon ko Inday Regine uli. Hasta tulad nga malam ako, kag nangapo, wa ay runtakon, naghagad-hagad pa. Nadudla kagid ha. So Inday, ibalik ko nga istorya parte sa akon bana, kung paano kami nagbulagay. Isa siya ka konduktor sa bus, natingali gid ako nga kung kaisa mauli, kisa hindi man may nakakita diri sa amon. Siling niya, panilagi bala, matuod gid man. Indi Reg, bisan anhon mo katago ang kalayo, magwa gid ang aso. Pag uli na, nag-away kami. Tani nagsiling ka, ambal ko, kung hindi ka sakon, prangkahon mo ako. Why man ako nagpamilit kung hindi ka na. Gusto mo iba naman nga putahe ang matilawan mo? Eh di wow. Si Regine Mayo pagani kung wala ka na ba na, sa mag-ugtas ka man lang, kapulo lang. Isla na ikaw. Ginakabig ko na lang, nga patay na siya. Solo flight ang kabuhi mo. Inday, ang parte naman sa akong bata nga nabalo, patay ang ana nga bana. Sang ang iya anak, puro babayi. Ang edad ka bata ko nga nabalo, 23, ang ana nga bana, 26. Ang bana na, nagabaligya isda, nagmasakit, way ti abi nagakalo, ti ihay mainit, pag uli na, dayo na paligo, kay baho isda, nagsakit na lang ang ulo na, amuto nga napatay. Maayo man kay naisipan sa bata ko nga magnegosyo sa Banwa sa Santa Barbara, Kabatuan. Kamatis, bombay, kag-ahos, kag kung ano lang dira, basta may ipakaon lang sa anak niya nga magagmay pa. Ang isa 6 katuig, ang isa 4 katuig. Abi mo Inday, tama kabakas. Ang adlaw himo na gabi. Alas 4 pa lang gahalin sa aga. Maguli, alauna sang hapon. Oran kag init ginasulay. Abi mo Inday, dalaga na sila. Ang isa 18 years old, ang isa 14. Di siling sang bata niya, nanay. May eskwela ako sa college. Tinagsabat si nanay niya, hindi ako makasarang. Makuha ako sang exam kung makapasar. Nakapasar sa kaluoy sang Diyos sa isa ka eskwelahan. Ti 1/2 ang tuition, tapos sa government, sa Kabatuan, nakapasar man. Nagsabat ako siling ko, kung may ginpanggas ka, may anihon ka man sa uli. Hindi bala? Hindi Reg, kung may problema gani, nagakadto na siya sa patyo, kag magsindi sang kandila sa anang abana. Nga ipangamuyo tana sa mahal nga Diyos, buligan sa pagpangita sang kwarta, kag tawaan ta, tanalawas nga mayad, kag makapatapos ang bata na sa college, nga magbukas ang klase. Abi mo Inday, sa tudod lang, wala tuwang utang, mangutang sa Bombay, may sakaan pa kada semana, bayad, kung tapos na gani, ibayad naman sa isa. Hindi na mahulaman, nagalibod siya sa bilog nga barangay sang tereng pakadto sa airport, kag salamat na lang no sa isa ka tawo nga wala nagakataka sang paghatag sa amon sang bugas. Idirej, basta wala ka lang sang tinapakan sa imo isig ka pareho, ang blessing ni Lord, yara gid sa imo. Mahapos ang pagpangita mo sang kwarta. Inday, ang isa na kabata, grade 11, senior high sa Kabatuan. Mahapo man ang pamasahe sa adlaw-adlaw, pero kaya man. Salig ka lang sa Ginoo, hindi yakagid pagpabayan. Indirect ang akon nga obra, diri lang sa sulod balay, kusinera, labandera, all around. Pero sige lang, why Manila ako pagpabay. So hasta na lang diri, madamo nga salamat sa iyong pagbasa. Ang tagpadala si Lola Inang sang Barangay Tiring, Kabatuan, Iloilo. P.S. Inday aring ako nga picture,
nag-miss ako sa Amon Barangay Day, December 28, o galing, hindi kaya law ay, sige, butang yung galing malaw ay ako. Hindi, bebe, lilig ko sa picture to be. Atong may sash, kay nag-join siya gali, nag-miss siya sa ila barangay. Senior citizen, got talent. Ano talent mo, Dila? So, God bless and good health. Enjoy. Inday, sorry sa ako na agi, bala mo naman senior. Kag-ari man gali ang pictures ng bata ko. So, thank you very much, Gid. Ari diri tuod ko nga ngalan. May number man ako sang apo ko di. Salamat sa liwat. Si Lola Inang, sang Tiring Kabatuan. So, that's the daughter. Inang may along nga duha ka bilog, gina flash subong, kag atong isa nga may sash. Wow, kasosyal. Do dalaga lang si Lola Inang. Do hindi Lola ba? Ano talent mo di? Anyway, thank you so much, Kid, ha? So, sang gamay kapag gali arisgada, kagidya pinanghagad mong imo nga mga pakaisahan. Imagine ang edad, 13, 11. Ikaw ayhan, pila tong edad mo? Siyempre, kinulbaan ang mga ginikanan nga mo tugiling natabo sa inyo, ano ayhan? Kung naglugdang to ang inyo nga ginasakyan to, kung, di ko lang ma-imagine, no? But grabe mo nangin bilin sa imo nga lesson. Ang to the point, ha? Nga, bisan nagdalaga ka na, or naglola ka na, wala, naginti mo nagapanghagad-hagad. Kung sa bagay, no? Kabudlay mag-risgo. Kabudlay manabat sa ulihi. Mayo pang magpamuyong ka na lang sa higad, or if ever may kaduan ikaw, ikaw na lang or maybe imo na lang daya bata, imo na lang ya apo, amo na lang ang imo yang hagadon. Well, anyway, salamat gid. So you said ikaw balo buhi ang imo bata, balo gidya nga tuod, widow gid siya kay tinapatay ang iyang husband. Kag kinamatay sa iyang husband kay ti siling mo nagalibod isda, wala ga kaalo, kainit. Busog abot sa balay, paligo baw. Ti amo gid na. Subong nga ini nga kainiton. Grabe no, magwa ka lang sa inyo nga balay, bisan may hangin pa, pero ang hangin mainit man. So sa may mga nagataas ang BP dira, ay no gagid ka mo. Nga magpatial-tial dira sa init. Pag panago sa sulod sang balay, if ever nga kinahanglan gid nga magwa or kadto ka sa talamnan mo, dapat nakakalo ka gid. Kag pangita ka permis ang imo nga masilungan dira, hindi gid no pag ialaw nga magpatial dira, especially ng iban way kabalo nga may mga high blood na gali kay wala man pagpa-check up. So abi nila okay lang sila no, tapos amo nang ila ginahimo pag abot sa balay paligo kay gali may may high blood na. So let us all be very very careful, ha. So salamat gid si imo liwat Lola Inang, and happy 70th birthday sa liwat. Oras naton, 35 minutes after 2 o'clock. Sa pagpanumbalik naton, before kita mag-proceed sa aton another story, syempre, may winner kita sa aton nga promo ba naman ng Salvo Year 17. Tananin na sa pagbalik sa KLP with Tita Regine, pagkatapos ng gids, ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Illegal nga droga. Mamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS kung maggamit sang syringe o kung ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbiyoso o kung bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente o kung kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa iligal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iban naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga makapalala sang sitwasyon. Makaapekto sa paminsaron, pagkapraning o kung paglain sang paminsaron, ang pila lamang sa mga balatian sa panghuna-huna nga dala sang iligal nga droga. Pwede ini nga mangin kabangdanan sang kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radio. Bombo! Tig-ilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Mayo ini nga tiyempo agod maglagaw upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hiluay sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Magluwas nga nagapanubo ini sa temperatura sang lawas, malikawan pa ang dehydration nga makadala sang sakit sa ulo, pagpangluya, kalingin sang ulo kag indi maayo nga modo. Ini nga mga sintomas ang sarang makaguba sang kuntani masadya nga pagbiyahe kag pagbakasyon. Para mangin hydrated, mag-inom sang bastante nga tubig sa bilog nga adlaw, bisan pa nga ikaw wala nakabatsyag sang kauhaw. Magbalon sang tubig o kung magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig, kag likawan ang mga disposable nga plastic containers. Mag-refill sa mga hotel o kung water refilling station sa lugar, diin ka nagalagaw o kung nagabakasyon. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kung magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan. Sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabian nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, ini ang nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata.
Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabully nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad.
Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang caller? And we are back. Kag ari na ato naging promise sa inyo, special winner, special draw sang Silver Swan. Ari nga ato nga winner. Oras na para malaman natin ang mananalo ng special prize mula sa Silver Swan sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Syempre kay special draws on Silver Swan, ang iyang preferred purchase is of course Silver Swan soy sauce. 58 anyos, taga East Baluarte, Molo, Iloilo City. Congratulations ang aton nga winner, Waisang Liwan, kundi si Azucena Milyora. Sa liwat, Azucena Milyora, 58 years old, sang East Baluarte, Molo, Iloilo City. Ikaw ang aton nga winner sa special draw sang Silver Swan. Kadto ka diri para nga mag-claim sang imo nga prize, nagahulat na sa imo ang 500 pesos nga cash mo. So bring your ID. Isang sakay lang from Baluarte Molo to Bombo Radio. Congratulations! Kagbalik kita diri sa pagdalong sa inyo, pari pa another story. Ari basanta ang sulat diri ni Shay sang Iloilo. Dearest Tita Regine. Good afternoon, tita. Ang share ko subong ang reaction sang parents ko before, during, kag after sang interview mo sa akon, tita. Akin ang in-winner ko ikaw. Bow number 1, kritik ko gidya si mama, tita. Aha. Di pasensya, tita, ha? Ari di mo, may mga... Okay. Ay, galing ko for my eyes only lang. Sige lang, Pinahuya na lang ko, ahay. Actually, hindi ko tani magmuno sa ila about to tita. Kaso, basi matingala sila nga 3 p.m. na ako mahalin sa balay that day. Kaya usually, 12 or 1, galakat na ako na muna nga adlaw. So, sang Wednesday, tita, pag sugid ko kay mama about sa story ko, bago ginapangayo niya gid sa akon ang link kung saan umugin basa ang letter ko nga nag-win. Tiyambal ko wala na to, na-delete na. Bawagin balikan niya gid tita, kay pamatian niya gid kuno, kay nga hindi gid ako manugid. Bongga Naintriga gid siya. Tapos sambal pa nila ni Papa, mga boring man sa love life ko, kag wala pulos. Tapos ginapasakitan lang ako sa well, wala lang sila kabalo. Haha. Isa man lang na remember nila nga nag-cause gid sang grabe nga pain sa akon when I was 18 years old, tita. Balan mo, tita, during sang first heartbreak ko, saksi ang parents ko sang gina-go through ko sang nagpuli ako diri halin sa isa ka lugar. Grabe man to abi mag-effort ang ex ko, kag daam mo gid tuya. Ang gusto ko pamanahon, baho 18, nagapanumdum ka na ya mamana. Pero wala gid. Prayer kag hug lang ni mama gapa feel better sa akon. Tapos ang mga pieces of advices ni Papa. Last ko nga hibi sa first ko nga heartbreak sa 2018 lang, tita. Kag that time, gin-update ko man na parents ko. Tapos ang bal nila that time, sus, sa kadugay na sadto siya gihapon. Tinaghipos na ako, tita. Sugod to, wala. Na lang ko ga-share sa love life ko. Bali, tita, ang sa second, kag hopefully last, nga heartbreak, heartache, wala ko na gin-open up sa ila, tita. Kaya hindi, naku gusto mag-worry sila. Kagdamo naman wakal. Sabad, abit kita sa ila. Ti, ara naman ako yung sa tsakto nga edad. Although kisa kinanglan ko pagidman, giya nila bilang parents ko.
Kaso when it comes sa love life ko, so naokwarda na ako mag-share sa ila tita. Lalo na sa 25 years old up na ako. Maliban kay God, notepad, keyboard, kag KLP lang gid. Nakahibalo sang gin-went through ko paglabot sa gugma. Tuod. Thanks sa KLP. Thank you, tita. You're always welcome. Sabi mo, tita, daw ano-ano, lang naging rehearse ako yan sang parents ko man. Hi. Kay a few days before sang interview, nangusiksa gid sila. Gulpi ako kinulbaan. Ti syempre puro filtered ang sabat Bisan past na ato. Hi. Budlay, basta only girl ka. Kay bisan lapit ka na mag-30. Ay nagkaka-alarma pa sila nga magka-love life ako. As if 16 years old ila bata, I am bot, tita. Hindi ko man sila mabasol kay ang pagkabalo nila, manuglaon bata nila. Pero makasaysayan nga ginapakigbahin sa KLP, puro parte sa gugma, laban. So sang day na sang interview, tita, kabalo ka ko na nung natabo. Bonamati, gidyo tita si mama kag si papa. Si mama ara sa dalom naga-FB live. Tapos si papa ara sa guwas ng pertahan sang room ko sa babaw. Nagapamati isa na pangwakal ko. Bantay sarado. Boko nami, amo pagito ang nagpadugang kalangka ko kag ka-uneasy. Wala gidya tita nagkadto sa ginakadtuan permi ni mama every afternoon. Ay mamate, gidya ko no ya. Ginabsinadyo gidya duty niya. Ang bagungon. Di wow, kag magkomentar gali pagkatapos, ay balan mo tita, halin sang una. Kontra na ni mama, maglinangka ko, kag daw alinganga. Lalo na kung gina-ask, ay ambot. Laban ko no, hungit tita. Tapos nagpa-interview pa ako, nga daw hindi man lang gali ako manugid. Tapos hesitant. Tapos hindi ako sure sa iban nga mga ginahambal ko, kag laban ko ang ginahambal ko no. May siguro ay maan. Notice niya, tanang nga lapses ko. Hi. Si Papa ya, nagihom lang, kag naghambal, nga nabigo kagid gali. Tapos naglakat na ako, tita. Ginwatch ko liwat kay ina ang video sang interview, tita. Ay do pati ako gaugtas man mamati sa mga panabat ko, tita. Hala, baw sorry gid tita ha, kung may mga part dito nga daw lusion mo ako. Chaz. Pero cute ka mo to, tita. Bisan medyo gaugtas gamay. Sorry, gid. Didiri ko na lang tapusan na sulat ko, tita. Stay safe always. Next year naman ako mapadala sulat. Pahuway anay. Hasta magtahaw ang kahuya. Haha. Thank you so much, Tita Reg, and God bless. Si Shay, sang Iloilo. Ay, cute-cute. Kaya ba sa imo siya yung sulat din sa imong istorya, te. Basta si mama mo, gitang naglusi sa imo dira. You remember Shay, no? Mga kabombo, mga KLP lovers. Atong isa sa mga winners naton. Nga so, very secretive. Nga do kinanlan ko pa, kinanlan mo pa nga butungo ng iya nga dila. Para nga magsabat sa aton nga mga pamangkot. Itidamo pa na siya mga, hindi pwedeng amunin nga mga questions, ha? Hindi pwedeng, ay grabe. Well, anyway, enjoy ko to. Wala ko yan nag-ugtas. Okay lang, gid. And please, continue ang pag-share sa mga istorya mo diri sa KLP. Basi may nami, yung love life nga maabot sa imo. Diba? So, share lang. Maina lang na yan si mama kasi papa mo. Concern lang na sila. Siyempre, doon sa ano bala, no? Bata nila, ilagi na pamatian. Tapos sa radyo lang nila nabalaan. Grabe, gali ang mga ginapang go through mo. So, dapat siguro i-share mo man sa ila. Well, anyway, thank you so much, Shay. And as I have said, continue lang ang pag-share diri sa kahapon naman program. Oras natin, mga kabombo, we still have 4 minutes before 3 o'clock. Dali lang. May isa diri, no, ka-istorya. Nga do ka, short lang man gid. Miss Inbi, later ko na lang ni siguro sugpuna ng mga story, ha. Kay do, may lawig-lawig pa ini. Pero may isa ako diri kagina nga nakita nga story. Nga short lang gid siya. Do, pwede pa naton ini nga ma-insert. Ari siya. Okay.
This is from Jesusa, sa city proper. Basahin natin, Dear Tita Regine, hello Tita Regine to all KLP lovers. Dugay man nga wala ako kasend sang letters ko tita. Kay tama kami kasako sa church. Damo activities kay fiesta man ni St. Joseph. Tita, ang topic ko subong amo ang Lenten season about abstinence. Ti supposedly pang Lenten no, pero ti subong lang kita nga nakatsyempo sa iyang story, pasensya gid. Fasting, prayer, and almsgiving. Fasting not only for food, but fasting from vices, refrain from doing bad like marites and marisol, sugal, inom sang liquor, limit ang cellphone kag maguntat sa pagpakasala. Magkumpisar sa pari agud mabuhina ng sala kag magpamalandong paagi sa pagpangamuyo not only for yourself but for others, like hatagan kita sang ulan, ipahilayo kita sa tanan nga kalautan, masakit, kag hatagan sang kalinong ang bugos nga kalibutan. Ang almsgiving, there is more joy in giving than receiving. Kung naghahatag ka, give to the least, to the lost, and the last, without expecting something in return. Kay kung naghahandom ka sang antos sang iban, wala ka na merits kay Lord, kay nabaton mo na ang imo balos. Kindness is better than sacrifice. God loves a cheerful giver. Tita, nabatian ko gid ang letter ni Mia kay batchmate siya namon sa 2022. Ka-batchmate gali ka mo, ha? Thank you, Mia, for reminding us. Your topic was about suicide. Yes. Ang advice ko lang sa mga nadulaan sa paglaom, don't lose hope. God has prepared something good for you. Tangla sa langit, kag ask the guidance of the Lord, and He will guide you on what to do. Kung mag-suicide ka, huwag ka man sa maayo nga mahimo, kundi kalainan lang, kag wala sang katapusan ang imo pag-antos. So till here na lang, tita, manumdum naman ako sa mga experiences ko sa life ko, nga wala ako pa masugid sa imo. Bye-bye, sweet kisses, love you. God has good plans for us to prosper us and not to harm us. God bless, tita, and keep safe. Respectfully yours, Jesusa. I'll see very short. Ang gin-share din sa aton this afternoon is si Jesusa. Kaya ginapasalamatan gid naton ini siya. Kay ti servant man ni Lord si Jesusa. So during Holy Week, super busy gid sa church, sa tanan nga mga activities. Sige, Jesusa, continue lang ha, to pray for us and to pray for KLP and keep on sending beautiful stories diri sa amon nga nagahatag gid inspirasyon. Kanami sa mga stories nga gina-share mo diri sa amon, damo mga encouragement, damo mga motivations, ka very positive. So keep on doing that. Salamat gid kag mga kabombo, medyo gamay nga overtime na kita, pero thank you so much ha sa mga stories nga sa mga letter senders nga nagapadara diri sa ilang mga istorya. Thank you so much gid. Kag kamo pwede gid makapaapas man sa mga stories, i-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tomorrow, we're going to announce ang ating winner for this week and plus the 3 days nga ginbasa natin yung mga stories last week during Holy Week. Ang mga hambal ko, diba, include natin sa ating pagpapilian. And but of course, tomorrow, okay na kita. We're all set sa ating pag-interviewon. Ang ating last winner nga ginannounce, si Nancy Sang Lapuz. So good na kami ni Nancy. Ready na kami for tomorrow sa pag-interview natin sa iya through video call. So, of the night kita tomorrow, don't miss, no? Ang KLP was. And don't forget, ang mga istorya ninyo dira, I would be waiting. Salamat sa liwat. Sige, hapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.